Sa Good Vibes, Barangay Tangub nanging champion sa Arena and Street Dance Competition sa Mascara Festival 2025. Ginpakita sang Barangay Tangub Mascara dancers kung paano nag-evolve ang Mascara Festival pinagi sa ilang performance. Sila ang nanging grand champion kag naghakot sang 4 ka minor awards sang Domingo sa Arena and Street Dancing Competition. Sanday Jodem Casabuena kag Mark Philip Lamirez ang choreographer sang Tangub kag ang mask gin-design ni Christopher John Puerta. Nagbaton sila sang 1 million pesos nga cash prize. Nagbaton man sila sang 20,000 pesos halin sa Dito Telecom kag Mang Inasal. Nakuha man nila ang special awards nga Best in Mask and Costume, Best in Music, Best in Theme and Concept, kag Most Disciplined Contingent. Ang first runner-up naman, amo ang Barangay Bata nga gin-choreograph ni Ronelo Mabilog, kag nagbato naman sang 500,000 pesos, 10,000 pesos halin sa Dito Telecom, kag Best in Introduction. Ang Barangay 29 naman nga gin-choreograph ni Segundo Jesus Panoy Cabalcar Jr. nga amo man ang nag-design sang mask kag costume ang naging second runner-up. Sila man ang nag-champion sa community dance and merrymaking nga nagbaton sang 300,000 pesos. May ginbaton man siya nga 5,000 pesos halin sa Dito Telecom. Yari ang kabahin sa performance ng Barangay Tangub. Dali na magsinadya